Special coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Mayong hapon Banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga matag palamati sa 16 ka kabanwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka kabarangayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kuturan sa mga kiping naton nga kaprobinsyanan ng probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot man kita sa pagpanamyaw kag nagapangayo sa katawran sa aton nga mga uturan nga mga viewers, mga watchers, mga ano pa tawag sila mga listeners, pwede man dancers, singers nga nagatutok sa aton via online sa Facebook man o sa YouTube. Mayong hapon sa inyo tanan-tanan kag welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasag Special Coverage para sa Biyernes nga edisyon petsa 30 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Sa gihapon nagapamati kamo sa emergency broadcast sa 88.1 Kader FM. Pinagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence, Cardinal-elect Jose Advincula Jr., DD, Archbishop of Capiz. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan man sa aton station manager, Reverend Father Virgilio Sharadano Jr. Aton assistant station manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo. Sa pangalan man sa aton nga research and program head Alagad May Durias, aton nga chief of reporters Alagad Apple Queen Labrador. Sa aton nga mga technical director Alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Aton nga partner technical subong hapon Alagad Maria Jean Lorene Balgos, apod ka Alagad Ian Dapolasa, kag kay Alagad Christine Silvedario. Dodogwad siya kadatin ka. Ano gamantay sa man nagpasulod. Anyway, mangikaw po niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Iniman sa Alagad Rio de la Rosa. Of din yung kita banwa diri sa aton nga pagpangalagad sa Biyernes nga edisyon sa Kasag Special Coverage tubto balas 5 kita subong hapon. Kamusta nga aton nga mga kaalagad? Kamusta ka mo dira no? Diri sa syudad sang Rosa ulan-ulan. Of course, epekto sa gihapon ini mga kabyanan no sa bago lang nga sulod nga bagyo no sa Philippine Air Responsibility si Bagyo Rolly. Expected naton mga kabyanan no nga magbuo ang ulan hindi lang man diri sa syudad sang Rojas kundi man sa pila pagid ka porsyon no sang pungsod kon sang probinsya mga kabyanan. Kaga sa gihapon amo na no ang aton nga panugyan sa aton nga mga kauturan nga magmonitor gid no sa lakat sang panahon. Anyway, samtang nagapatigayon kamo dira sa inyo nga pagpulo pangape, pagpulo pamahaw da, pagpulo pamati. Opinion kami diri mga kaalagad. Kay sa gihapon padayon kita nga magadulong sa inyo sa mga balita. Angot karon sa mga programa, inisyatibo kag aktibidades sa Social Action Center subong sa Archdiocese of Capiz kag in relation man no, sa padayon naton nga monitoring and response sa coronavirus disease 2019 mga kabyanan. Oras nato alas 4:09 diri sa aton nga pangalagad. Ano ba lang mga balita nga aton tagaan sang nagakayo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan subong hapon. Nadula naman ang akon nga managid man siya.
Okay, sige. Manigin man sa. Ano man naman balita nga balita nga aton pagatagaan sang nagakaingong pagtamo diri sa aton nga palatuntunan. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Sa mga Pangulong dinalan, bulig para sa kabataan, katigulangan sa tunga sang pandemya, gintugyan sang syudad sang Rojas. Samtang syudad sang Iloilo, plano nga dulaon na ang curfew, operasyon sang convenience store kag restaurant mangin 24 oras na. Samtang banwa nga ginigo ni Quinta liwat nga nagapreparar sa halit ni Bagyo Rolly. Dugang nga balita, national grupo sang mga manunudlogin panugyanan ng DepEd na mag-prioritize ang Mayo. Ag voluntaryo nga pagserbisyo hindi dapat ma-lockdown suno sa isa ka obispo. Kasa Special Coverage. Kasa. Katon nga special report subong hapon, Mass of the Holy Spirit sang Capiz State University, ginpangunahan ni Cardinal-elect Advincula. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Sama nito banwang mga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakingong pagtamo diri sa aton nga palatuntunan. Sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage. Sa liwat na nagapalabot kita sa pagpanamyaw sa aton nga mauturan, maayong hapon sa aton tanan-tanan. Sa mga nagasaulog sa ilang kaadlawan, happy birthday! Sa mga nagasaulog sa ilang anniversary o na naman sa isang sari store. Happy anniversary sa inyo tanan-tanan. Anyway, diri kita na ibanwa sa aton padayon man no, nga monitoring sa lakat sang panahon subong hapon. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Santo sa datos mga kabyanan sang DOST Pag-asa, sa ila sini severe weather bulletin number 2 para sa bagyo nga si Rolly, under ini mga kabyanan sa tropical cyclone alert. Initial alas 11 kaina sang udto kag valid for broadcast tubtub sa masud nga weather bulletin. Nga issue subong alas 5 sang hapon. Ang bagyo nga si Rolly tinagapadayon mga kabyanan nga nagabaskog samtang ginasubay ang westward portion sa Philippine Sea. Santo sa track kag intensity outlook, ang bagyo nga si Rolly ang ginabulubanta mga kabyanan nga magasubay sa bahin sang west southwestward sa karon nga hapon tubtub buwas sa gabi. Pagkatapos ni ang bagyo mahimo magaliko mga kabyanan sa porsyon sang west northwestward kag magasubay sa coastal area sang Bicol region, padulong sa eastern coast sang Aurora, Quezon area. Kag santo sa forecast track mga kabyanan ang sentro nakon mata sining sabitan nga bagyo, mahimo nga maglandfall no sa Aurora, Quezon area sa Domingo kung buwas sa gabi o kung Monday early morning mga kabyanan. Sa intensity no ang bagyo ginabulubanta ang mga kabyanan nga magabaskog pagid samtang yara sa Philippine Sea kag mahimo nga magalandfall nga may intensity nga nagalabot sa 175 tubtub 185 kilometro kada oras. Ang mga katalagman no, nga may mga dala sining sabitan karon nga bagyo ang rainfall, subong ti ang trap sang typhoon may mo magadala sang light to moderate kag tubtub sa may pagbaskog nga pag-ulan-ulan sa bahin sang Bicol region, Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula. Ang bagyo may mo man magadala sang nga baskog tubtub sa tuman ka baskog nga ulan sa bahin sang Northern kag Central Luzon, Bicol region, ilabi na sa mga area nga makit-an mga kabyanan no nga santo sa track sang Bagyo Rolly umpisa buwas o kon sa Domingo nga adlaw. Samtang mabatyagan man ang mabaskog nga hangin especially
sa mga lokalidad no nga ipadalom sa tropical cyclone wind signal. However, wala pa no sang mga wala pa sa nga lokalidad mga kabiyanan ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal as of this past time. Suno sa pag-asa in anticipation no sa pag-abot sining mabaskog karon nga hangin, breeze to near gale condition tungod sa bagyo nga si Rolly ang tropical cyclone wind signal number 1 mahimo no pataas sa bahinsang o kung nagkatuway nga probinsya sa bahinsang Bicol region subong nga hapon. Dugang padri mga kabyanan, santo sa sabitan karon nga ahensya ang lokasyon o konsentro sa sabitan nga bagyo alas 10 kaina sang aga ang matas ni nakita based sa available data yara sa 1,100 km east sang Central Luzon. Samtang may hangin ini siya nga dala no nga nagalapot sa 165 km kada oras malapit sa sentro nga may pagmadlos nga naglapot sa 205 km kada oras. Ang forecast movement moving westward sa sulod sang 15 km kada oras no. Buot siningon ti mahinay mga kabyanan ang pag lakat sining bagyo kuning bagyo nga si Rolly mga kabyanan samtang nagabaskog o kung intensify ang iyang hangin kag ang ulan sini nga dala mga kabyanan. That's why subong pa lang no sa aton nga mauturan especially sa Bicol region kag sa mga masami no nga naagyan sa nga bagyo nga maghimo gid no sa mga nagakaigo nga tikang ilabi na no nga hindi naton mapaktan kung san o gid no kung ano ang mahimo madala sining sambitan karon nga lain sang panahon. Santo sa forecast position sa sulod sang 24 oras kung buwas sa aga yara sa 800 kilometro nasidlangan sa Infanta Quezon. Sa sulod sang 48 oras kung buwas sa Domingo sang aga yara sa 210 kilometro nasidlangan sang Daet Camarines Norte. Sa sulod sang 72 oras 70 km west ang Dagupan City, Pangasinan. 96 hour Tuesday morning 515 km west ang Dagupan City, Pangasinan. Kagsasulod sa 120 ka oras on Wednesday morning 780 km west ang Iba, Zambales outside Philippine Area of Responsibility. Sa karon wala pa sang tropical cyclone wind signal nga ginraise sa anuman nga bahin o kon porsyon sa pungsod Pilipinas. Pero sa gihapon, kita diri sa Social Action Center no nagapanugyan gid sa aton nga mga turan nga maghimo gid sa mga nagakatikang samtang wala pa no tani matunaw na ini or malusaw na ni mga kabyanan sa bitan nga bagyo pero samtang wala pa magpreparar kita doble preparar no mahimo nga tawag sini himuson insigida no ang aton nga mga kagamitan kunikuton naton nga mga kagamitan mga kabyanan especially ito mga panimalay human sa light materials no nga masami kun madasig mapalid no sang kung mapatumbas sang bagyo o kung hangin nga dala sang bagyo mga kabyanan especially sa aton nga turan dira sa mga low-lying areas sa mga nagapuyo malapit sa kadagatan, kasubaan, kasapaan, kag suman nagapuyo sa kabukiran or malapit sa kabukiran. Maghimo kita sa mga nagkakatikang kag kung may mga paggatipahag sang duta dira or mataas nga tubig baha insigida no nga mag-report sa inyo nga barangay or report man no sa pinakamalapit nga city or municipal disaster risk reduction and management office. Oras naton sa Kader FM Philippine Standard Time alas 4:18 diri sa aton nga pagpangalagad. Diri kita mga kabyanan no sa latest update sa COVID-19. Sa bilog nga kalibutan mayara na sa 45,382,151 kamang kumpirmado nga kaso ng COVID-19 nga nabalhag. Sining sabitan nga mga numero 1,187,029 diri ang nabalag nga nagkalamatay samtang 33,018,697 ang mga nabalag nga nag-ayo mga kabyanan
Sa aktibo nga kaso, 11,176,425. 11,094,143 kung 99% diri ang naka-experience sa mild condition. Samtang 82,282 o kung 1% ang nakabatsyag sa serious o kung critical na kondisyon. Sa mga close cases nga ginabugusan sang 34,205,726. 33,018,697 o 97% diri ang naka-recover o na-discharge kag 1,187,029 o 3% ang mga nagtaliwan. Sa report naman mga kabiyanan sang Department of Health Philippines, subong nga hapon nakabalag sang dugang nga 2006 ka mga kaso sang COVID-19. Samtang may 636 no ka mga nag-ayo kag 38 ka dugang nga nabalag na nagtaliwan mga kabiyanan. Sa datos sang Department of Health Philippines as of October 30, 2020, ang total number of COVID cases sa pungsod Pilipinas yara namang kabiyan sa 338,933 o kung 378,933. Samtang sa na-mention nato no, ang bag-ong nabalhag 2006 sa karon mayara na sang kabukusan nga 41,291 ka mga aktibo nga kaso. Samtang mga nag-ayo yara sa 330,457 o kung 87.2%. Ang mga nagtaliwan yara sa 7,185 o kung 1.90%. Ang may pinakamadamo nga nabalag subong nga adlaw ang akong probinsya sang Batangas 124, Cavite 121, Quezon City 105, Rizal 89, Bulacan 81 mga kabyanan. Sa data naman no nga gipagawa sang Department of Health Western Visayas tanto sa case bulletin number 216, ang Western Visayas nakabalag sang 16,480 ka mga kumpirmado nga kaso. Nagapabilin nga aktibo ang 3,142 mga kabyanan. Matapos sa kabalag kapon nga adlaw sang 143 ka mga panibagong kaso. Iniginagpan no sang Negros Occidental nga may 62, Capiz 28, Iloilo 22, Iloilo City 19, Bacolod City napulo mga kabyanan. Mga symptomatic yara 78.58%, mild symptoms o kung naka-experience sang mild nga sintomas yara 16.20%, severe 4.61%, kag for verification mga kabyanan yara sa 0.48%. Samtang diri sa probinsya sang Capiz Santo sa report sa Provincial Health Office sa status update nga gipagawa kahapon nga adlaw as of October 29, 2020, ang Capiz nakabalag na mga kabyanan sang 847 kabugusan nga kumpirmado ang kaso sa COVID-19. Sa sining manasabitan nga numero 125 ang nagapabilin nga aktibo mga kabyanan 14.76%, 679 o kung 80.17% ang mga nag-ayo, kag 5.08% o kung 43 ang mga nagtaliwan. Sa total number of cases, ang mga suspected cases nga nag-positibo yara sa 213, locally stranded individuals 136, returning overseas Filipinos 43, high-risk contacts 370, iban palakip na ang authorized persons outside residence o kung local cases yara sa 85 mga kabyanan. Sa liwat sa probinsya sang Capiz o ng probinsya sang Capiz nakabalag na sang 847 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Sa syudad sang Rojas mga kabyanan mayara sang dugang nga mga kaso nga nabalag kapon. 11 ka panibagong kaso no sang COVID-19 ang na-record. Nagkalabanan sa ila suno sa official Facebook page ni Rojas City Mayor Ronnie Dadibas. Kalabanan sini sa ila mga close contacts sang nauna nga confirmed cases. Ini ginanagipan sang case number 465. 23 years old nga lalaki pumulo isang Rizal Street, Barangay 7, close contacts ang nga confirmed positive case.
Case number 466, 55 anyos nga lalaki pumuloy sa Rizal Street, Barangay 7. Case number 467, napulo katuig nga bata nga babae pumuloy sa Rizal Street, Barangay 7. Case number 468, 29 anyos nga babae, sales clerk sang isa ka establishmento komersyal kag pumuloy sa Rizal Street, Barangay 7. Case number 469, 28 anyos nga babae pumuloy sa Rizal Street, Barangay 7. Case number 470, 27 anyos nga lalaki pumuloy sa Rizal Street, Barangay 7. Case number 471, 12 anyos nga bata nga lalaki pumuloy sa sitio Acevedo Road, Banica. Case number 472, 70 years old nga lalaki pumuloy sa sitio Acevedo Road, Banica. Case number 473, 32 anyos nga babae pumuloy sa sitio proper Barangay Punta Cogon, Rojas City. Case number 474, 30 anyos nga babae sa estudyante pumuloy sa Fuente Subdivision, Barangay 11. Case number 475, 64 years old nga lalaki pumuloy sa Block 1 Malipayon Village, Barangay Tisa. Samtang may dugang man nga recovered cases kahapon nga adlaw. Case number 392, 31 years old nga lalaki residente sa Barangay 11. Case number 393, 24 anyos nga babae residente sa Barangay Banica. Case number 394, 50 anyos nga babae call center agent residente sa Barangay Kulasi. Case number 395, anong katuig nga bata nga babae residente sa Barangay Kulasi. Case number 396, 29 anyos nga babae residente sa Barangay Gabuan. Kag case number 397, 50 anyos nga lalaki residente sa Barangay Bolo. Ito mga kabiyanan ang nakuha naton nga mga data angot sa COVID-19 mga kabiyanan na confirmed cases ng COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa pungsod Pilipinas ug subuman diri sa Western Visayas kag sa probinsya sa Capiz. Oras nato alas 4:26 diri sa aton nga pangalagad. Sa pagbalik naton diri sa Maday. Pagbalik naton ang mga kaundan sa mga ginpanglinyada naton nga mga headlines. Standby, magabalik ang Kasag Special Coverage matapos ni mga importante nga pahibalo. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Be the solusyon sa COVID-19. Maraming pagbabago ang dulot ng COVID-19 pandemic sa ating buhay. Kasama na rito ang pananatili sa bahay at paglabas lamang kung talagang kinakailangan. Ngayon, bahagi na ng ating kasuotan ang face mask kapag lalabas ng bahay. Huwag kalimutan na magdala ng alcohol o sanitizer upang mas madalas makapaglinis ng kamay. Sundin ang mga panuntunan ng pampublikong sasakyan, lalo na ang physical distancing. Kahit sa pamilihan, dapat ring sumunod sa new normal. May mga lugar din na kailangang magrehistro para magamit sa contact tracing. Kung maaari, subukan ang mga contactless transactions tulad ng online banking, online payment o kahit online shopping para hindi na lumabas ng bahay. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para mas maging handa sa new normal. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato,
kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyo nga lugar. Oras sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 4:30 na sa hapon. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Balik diri sa aton nga pangalagad sa Kasag Special Coverage mga kabyanan. Kag sa kaunda na sa aton mga ginpang linyada nga headlines sa labing una nga balita bulig para sa kabataan katigulangan sa tunga sang pandemya gintugyan sang syudad sang Rojas. Para sa patagligwas sa nga balita yara sa line number 2 sa Alagad Maidoria, standby sa imo nga report. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Alagad May sa report please kami. Wala nagauntat ang lokal nga gobyerno sang Rojas sa pagpalabot sang bulig sa mga labing naapektuhan sang pandemya tugas sang coronavirus disease o COVID-19. Sang damlag lang sa pagpanikasug sang Department of Social Welfare and Development Office kaupod ang city government, linibo ka mga katigulangan kag kabataan ang nahatagan sang bulig kasubong sang mga panakot para sa nagapadayon nga supplementary feeding program para sa mga estudyante sa daycare kag bulig pinansyal naman sa mga senior citizens. Suno kay Rojas City Mayor Ronnie Dadivas, ginatingwaan sang gobyerno nga mapahagan-hagan ang palaligman sang mga katigulangan ilabi na subong nga krisis rason nga gintugyan sa ila ang tig 3,000 ka pesos nga social pension para sa bulan sang Hulyo tubtob Disyembre. Apisar magamay lang inisuno sa iya, gindugang pa sang alkalde nga dakon ini nga kalipay para sa mga nagakinahanglan nga mga lolo kag lola sa syudad. Samtang ginpatud pa sang alkalde nga isa sa mga dapat tutukan ilabi na subong nga tinion sang pandemya amo ay kaayong lawas sang mga kabataan nga mangin masustansya ang ilang nga ginakaon. Pinaagi sini gintugyan sang syudad pinaagi sa DSWD ang mga kinahanglanon para sa implementasyon sang ikaapat nga salga sang supplementary feeding program sa diin naglabot sa 2,630 ka daycare pupils ang makabenepisyo diri. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo ini sa Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Right, madamog salamat Alagad May Duria sa ginuno nga report diri sa aton nga pangalagan sa maayo nga balita no diri sa syudad sang Rojas mga kabyanan ni matapos man nga nakit-an sang syudad sang Rojas kung sa lokal nga gobyerno sa syudad sang Rojas kung sumuman sa Department of Social Welfare and Development Office ang importansya no sa ikang lawas ang aton nga mga kabataan kag subong man no ang mga kinahanglanon sa aton nga mga katigulangan. Hopefully, sa iban nga mga local government units na may araw sila, kaya sa banwa sa palitan, wala pag kuminabalaan nga napangatag sa social pension sa mga katigulangan. Kung lang nga, pahanumdum lang sa aton nga mga local government units, labi na no, sa tagsa ka mga municipal offices no, sa Department of Social Welfare and Development, mga kabyanan na kung tani no itugyan nyo na no sa aton nga mga kabataan kag sa aton nga mga katigulangan kay tuman kay importante ina sa ila no ina nga bulig agud to nga mabakal nila kinahanglanon especially mga bulong nila mga maintenance nila kag subong man pagbakal sang mga
masustansya nga pagkaon or mga tanon nga ila makaon no para mangin resistensyado kag subong man mapalayo sa anuman nga sa isang balatian. Sa mga kabataan naman for sure no ang feeding program ti dako gid nga bulig kay kami sadto wala kami sini. Walang tawa sadto daw isa na lang kahuyop sa ngangin daw maapok na ko. Pero subong nga bangod no sa bulig sang aton nga gobyerno nga mapadayon ang supplemental feeding program ti nakabuligid no sa aton nga mga kabataan, especially sa mga malnourished no nga mga kabataan. Sige, oras na to is 4:34 diri sa aton nga pangalagad sa dugang naton nga balita. Syudad sang Iloilo mga kabyanan ti plano nga kuhaon na ang curfew kag operasyon sang convenience store, restaurants mangin 24 oras na mga kaabyanan. Para sa paghatag ligwas ng balita, yara sa line number 2 si Alagad Ian Dapulasa, standby sa imong report. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Alagad Ian sa report please kami. Natala na nga pagapahalugaan ang COVID-19 restriction sa syudad sang Iloilo sa katuyuan nga amat-amat nga mabalik sa normal ang ekonomiya bangod sa epekto sang pandemya. Suno kay Mayor Jerry Trenas, nga umpisa sa Domingo paggadulaon na ang curfew sang syudad, apisa nga yara pa ini sa idalom sang General Community Quarantine. Dugang pa sa alkalde nga bisan wala pa sa modified CCQ ang syudad, pagapahanugutan na ang mga aktibidades nga may kaangtanan sa pagbulig sa ekonomiya. Gindugang pa sini nga kapin 7 tubtub 8 ka bulan, naintindihan naman sang pumuluyo sang syudad ang mga minimum health standard sa tion nga magwa sa ila panimalay ka magkadto sa mga matawo nga lugar. Magluwas sini pagapahanugutan man ang syudad ang 24 oras ng operasyon sa mga convenience store, fast food restaurant, kag pampubliko nga salakyan kasubong sang jeep. Samtang epektibo sa gihapon ng liquor ban sa kabukusan ng syudad. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Alagad Ian para sa 88.1 Kader FM. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Alright, madamog salamat Alagad Ian Dapulasa sa gidulong nga reporter sa aton nga pangalagad. So amo ni mga kabyanan no dito sa syudad sang Iloilo ti suno kay Mayor Jerry Trenas nga kinahanglan na no maamat-amat nga mabuligan balik sa normal ang ekonomiya sang syudad bangod man no sa mga pagkaputo subong man ang iban ti nagkawos na no kumbaga amat-amat na nga kadula no ang ila sining ginansya, ang ila kapital mga kabyanan. That's why nga importante man nga mabalik ang ekonomiya agud to makabulig sa aton nga makuturan nga nagatrabaho no. Balaman naton bangod sang mga community quarantines, madamo sang nagsera nga mga establishmento, especially mga convenience stores, mga restaurants no. That is why nga importante sa isa ka lugar or sa syudad or sa banwa nga mabuligan ang aton nga mga business sectors no agud to nga makabalik sila sa normal kay pinaagi sini mabuligan man no aton nga mga pumuluyo nga nagatrabaho sa mga nagkatuway nga establishmento nga sa diin dako-dako man ang nadula sa ila, especially sa ilang pangaboy-anan nga wala sila sang sarang nga mabakal kung magamit agud mabakal ang mga kinanglanon man sa ilang pamilya. So diri sa aton syudad sang Roste nakaano naman no nakumpisa man yang iban sa mga establishmento. Ani matapos man nga panugutan na ya sang lokal nga gobyerno sang syudad kag subuman sang probinsya ang mga restaurants no mga convenience stores no mga fast food restaurants ugaling hindi kita sang hindi sang kaysa sa Iloilo tiga pagadulaon ng 24 hours curfew diri sa aton ti padayon sa gihapon yang curfew no hindi makita parehas sa Iloilo nga kinahanglan gid magbukas no ang mga dalagkuan nga mga establishmento no sa tion sa kagab-ihon. Sige, oras naton alas 4:38 diri sa aton nga pangalagad mga kabyanan. Sa dugang diri naton nga balita no as mention naton kay nati pagkatapos ining ako ining bag-o ining Bagyo Rolly mga kabyanan ti nauna ang Bagyo Quinta nga sa diin nagtugas ang tuman no kadako nga kalitan man sa nagkalain-lain nga porsyon
no sa pungsod Pilipinas. Kag isa sa mga nahalitan diri mga kabyanan kay ang probinsya no ng porsyon sa Mindoro kag madamo no sang mga kauturan naton diri ang nagantos man magluwas nga nagantos sa halit nga dala sang pandemya no, sang COVID-19 nagaantos man sila bangod sa sining bagyo mga kabyanan kag isa sa dugang na naman nga pag-abagahon sa aton nga mga kauturan dito may manda dito naman ang track no sang bagyo amo ining mangin halit nga mahimo matuga sang Bagyo Rolly mga kabyanan. Sa pagatag ligwas sinang balita yara sa line number 4 si Alagad Maria Jean Lorin Balgos standby sa imong report. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Alagad Jean sa report please kami. Wala pa man nakabangon sa epekto nga ginbili ni Bagyo Quinta, liwat naman nga nagapreparar ang banwasang nawan sa Oriental Mindoro sa posible nga pagpanalasas ng isa pa kamalain nga panahon. Suno kay Mayor Mark Marcos, padayon sila nga nagamonitor sa pag-abot ni Bagyong Rolly. Samtang padayon man ang ila ginapatigayon nga rehabilitation efforts kag validasyon sa manawasak nga puluyan, pananom kag mangin baroto. Padayon naman sunod diri ang koordinasyon sa mga barangay nga na-isolate bangod sa Bagyong Quinta. Agud gilayon nga mahatagan sang bulig pinansyal samtang wala pa nagabot ang isa pa ka bagyo. Sandig sa Weather Bureau sang Pag-asa, ginalauman nga magalandfall ang Typhoon Rolly sa bahin sang Central Luzon o kon Quezon Province sa Domingo sang gabi o kon sa Lunes sang aga. Samtang nagdeklara na sang state of calamity ang bilog nga probinsya, apang suno sa alkalde, ginahinyo sini kag nakapasa naman sang rekomendasyon ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa sangguniang bayan para sa separado nga deklarasyon. Sa initial nga report sang Banwa, masobra na 800 kay mga panimalay ang nahalitan sang bagyo. Masobra naman 5,000 ang mga partially damaged nga mga puluyan. Samtang 455 na ka mga baroto nga ginagamit sa pagpangisda ang ginuwasak sa nasambitan nga bagyo. Ginabulubanta nga kapin 28 milyones naman ang balor sa mga nawasak ka infrastruktura. Ag 110 milyones naman sa sektor sang agrikultura. Samtang nahatagan naman sang katumalang hinyo sang Banwa nga hatagan sang moratorium sa pag-abot sa mga stranded nga residente kag overseas Filipino workers. Bangod suno diri nga wala na sang magamit pa nga barangay isolation unit bangod ginagamit ini nga evacuation centers sa mga pumuluyo. Magadugay naman ang moratorium tubtob Nobyembre 11, dugang pa sang alkalde. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Alagad Maria Jean Lorin Balgos para sa 88.1 Kader FM. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Maraming salamat Alagad Maria Jean Lorin Balgos sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad. Sa mga ito Banwa sa nahambal naton kagainan no dako naman nga dagok no ini sa kabuhi sa aton nga mga kauturan dito sa bahin sang Mindoro kag subong man sa Bicol region kag Batangas no nga sa diin ginigo sang bagyo nga Quinta kag subong naman tiahna naman no nga pagaigoon sang Bagyo Rolly. So kabay pa nga idakip naton sa aton nga mga personal nga atensyon sa aton nga pagpangamuyo ang aton nga mga kauturan didto no sa Bicol, sa Mindoro, kag subong man sa Batangas. No kag bilog na pungsod Pilipinas nga kabay pa samtang yara pa lang ini no sa lawod ini sambitan nga bagyo matunaw o malusaw na kuntani ini agud nga hindi na makahalit pa no makadugang sang halit pa nga ginagabagas ang aton nga makturan diri sa pungsod Pilipinas. Oras naton is 4:43 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita. Grupo sang mga manunudlo ginpanugyanan sang DepEd nga i-prioritize o kon mag-prioritize ang maayo para sa sinang balita yara sa line number 4 sa Alagad Lab Dichosa standby sa report. Sa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Alagad Lab sa report please kami.
Kinahanglan nga mahibaluan sang maayos ang Department of Education o kung DepEd ang mga prioridad sini suno sang grupo sang Teachers Dignity Coalition o kung TDC sa tunga sang kabudlay nga naeksperyensyahan sang nalibong ka mga estudyante kag manunudlo bangod sa pandemya. Sandig sa pahayag ni TDC National Chairperson Benjo Basas, ang kuntani prioridad sang DepEd para sa mga estudyante kag manunudlo ang wala hatagan igtalupangod kagamoy ning rason suno sa iya nga kinahanglan sang departamento nga may baluan ang dapat gidunahon. Suno pa kay Basas nga kuntani ang pondo nga gingamit para sa pagbakal sang 254 ka units sang Mitsubishi Strada, sa baylo nga gingamit na lang para masabat ang mga kinahanglanon sa edukasyon sa tunga sang kabudlay nga naeksperyensyahan tugas ang COVID-19 pandemic. Aminado man ini nga wala man matuod mahibaluan nga may pandemic subong nga 2020 apang suno sa iya bisan sang tuig 2017 o kung 2016 pa ginbakal ang mga salakyan, may issue gihapon diri sa prioritization. Dugang pasini nga ang mga salakyan nga ginbakal sa single dealer ang kuntani gingamit na lang sa ahensya para mangin pondo sa mga engineers para sa field inspections. Samtang suno naman kay Education Undersecretary Alain Pascua, ang mga ginbakal nga 4x4 trucks nga nagabalor sa 1.5 million pesos per unit ang ginplano na nga baklon bisan wala pa ang pandemya agud magamit sang DepEd personnel sa katuyuan nga malabot ang mga malayo nga lugar nga mabudlay makadtuan. Kaupod niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Love Dichosa para sa 88.1 Kader FM. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Maraming salamat talaga Love Dichosa sa gidulong nga report diri sa aton nga pagpangalagad. Mayo man no nga proyekto ini sa Department of Education. Pero sa tunga sining pandemya ti hindi gid mayo no. Parehas lang sang DNR na gastos sang pila ka milyon ka pesos agud to mangin maayo kuno ang lugar o kon ang ginabisitahan sa mga turista dira sa Manila Bay. Lantawa Balakron kay pila na kabagyo ang ligado amat-amat nga hindi man kuno wash out ni kay wash in man. Pero suno kay Basas no kondugang pagipayag ni Basas diri mga kabyanan mabudlay no nga intindihon nga mayara na gali sang pondo ang departamento apang wala sa gihapon natagan sang prioridad ang mga kinanglanon sa mga estudyante kag manunudlo kasubong na lang sa kabudlayan nga naagyan sa pagprint sang modules para sa distance learning modality. Kung ang rason naman suno sa iya nga malabot ang mga ginakabing nga last mile schools o kung geographically isolated nga mga lugar, dapat ang una nga opsyon sunod diri ang mga motor o kung ang habal-habal nga ginagamit sa mga kabukiran, ilabi na sa mga masiot kag malapok nga lugar o kung mangin ang kabayo kag karabaw bangod wala man sa mga karsada diri. Una naman nga nagdepensa ang Malacañang sa sining proyekto sang DepEd kag impayag nga ang ginagamit nga pondo among budget sang wala pa ang pandemya apisar nga hindi sarang masulod sang 4x4 trucks ang ginakabig nga mga geographically isolated areas sa Pilipinas. Sige, depensa pa. Wala man tani tuod no sang problema mga kabyanan sa sining nga proyekto sang Department of Education. O galing bala ang pondo kuntani no secure agud to nga magamit for future purposes especially sa aton nga mga researchers, mga engineers naton nga nagakadto sa field. Kag diri sila mismo ang makahibalo kung ano ang estado sang silang lugar, anong estado sang eskwelahan, ano ang labing kinahanglanon. Aside mga kabyanan nga kinahanglan dapat no sang may maayo nga dalanon agud pag-aagyan sining mga truck nga gin-acquire o kung pangbakal sang Department of Education. Pero wala kita mahimo na bakal na ini alang may uli pa ini, di ba? Kabay pa nga magamit na ining nasambitan karon nga mga trucks sa iya sini matuntod nga purpose no. Amo lang nang ginalauman naton nga kabay pa magamit ini sa iya kaugalingon nga purpose no sa Department of Education o kung sa pagbulig man sa aton nga puturan nga malabot no ang mga malayo nga mga lugar diri sa pungsod Pilipinas. Sa dugang naton nga balita mga kaabyanan, voluntaryo nga pagserbisyo ti hindi dapat kuno mangin kundi dapat ma-lockdown suno sa isa ka obispo. Para sa pagatagliwas nga balita yara sa line number 2 sa Alagad Apple Queen Labrador, standby sa report. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Alagad aw sa report is kamin.
There is no room for selfishness in time of pandemic. Ini ang kahulugan kag tema sang Pondo ng Pinoy para sa ika-16 katuig nga anibersaryo sang Community Foundation na gintukod sa tuig 2004 ni Manila Archbishop Emeritus Gaudencio Cardinal Rosales nga may filosofiya nga anumang magaling kahit maliit basta malimit ay patungong langit. Subong nga tuig 2020 sa tunga sang krisis nga dulot sang COVID-19 pandemic, ginpahayag ni Imus Bishop Reynaldo Evangelista, ang Vice Chairman sang Pondo ng Pinoy Community Foundation Incorporated, ang paglunsar sang programa nga Pondo ng Pinoy, simbolo ng pag-asa, pagmamalasakit at pagdadamayan sa panahon sang pandemya. Gintuad ni Bishop Evangelista nga hindi mahimo i-lockdown ang pag-alagad sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa mga apektado sang COVID-19 pandemic. Ginpakigbahin man sang obispo nga sa tunga sang pandemya natigayon nga makahatag ang Pondo ng Pinoy sang 50 million pesos nga cash sa tagsa ka mga dioceses kag archdioceses sa pungsod agud mabuligan ang mga naapektuhan sang krisis sa ikaayong lawas. Bugos naman ang pagpasalamat ni Bishop Evangelista sa mga Good Samaritan nga padayon nga nagahatag sang bulig kag nagatipon sa mga sensilyo o kung ginatawag nga momo. Agud makabulig sa isikatawo sa tunga sang ginaantos nga kapigaduhon kag kadulaan sang trabaho. Kaupod niya sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao ini si Alagad Apple Queen Labrador 88.1 Kader FM. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Madagog na salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong nga reporter sa aton nga pangalagad. Karon ta lang 50,000 pesos to. Kini mga 50 million dako. Tig 50,000 pesos sa tanan nga ako sa tagsa ka mga diocese o kon archdiocese sa pungsod Pilipinas. Ini agud mabuligan ang mga napektuhan sang krisis sa ikayong lawas. Kag luckily no kita diri sa Capiz nakabaton man sa sining bulig pinansyal sang Pondo ng Pinoy nga sa din gingamit naton sa aton COVID-19 operations mga kabyanan. Ining nakalabot kita sa first kag second district sang Capiz. Nagtag sa mga parokya, mission station sa bugas, dried fish, o kung ano mga pagid sa mga kinanglanon. Sang aton nga makuturan nga grabe ang epekto o kung apektuhan gid sang COVID-19 pandemic. Dugang pa sini hindi lang man subong nakahatag ang Pondo ng Pinoy diri sa aton kundi sa mga nagligad pagid nga mga aktibidades o kung initiative man sang Archdiocese of Capiz pinagi sa Social Action Center nakatigayon makitahatag sa mga financial assistance subong man ang relief goods sa aton nga makuturan nga naapektuhan sang bagyo kung ano man nga sa isang kalamidad mga kabyanan. Dugang pa diri suno kay Bishop Evangelista nga sumugod sang tuig 2018 di nakalikom na ning nasambitan nga kanining Pondo ng Pinoy sang 28 million pesos gikan sa natipon nga momo sang mga tumuluo kag sang tuig 2019 suno pa sa bispo nga 27 million pesos man ang natipon sang Pondo ng Pinoy gikan sa nagkatuway nga dioceses kag parokya sa pungsod. Suno pa kay Bishop Evangelista ang natipon nga pondo among ginagamit sa Pondo ng Pinoy sa pagbulig sa maapektuhan sang pandemya. So man sa pag-asa feeding program para sa 200,000 ka malnourished nga kabataan, livelihood programs, health projects kag puluyan para sa mga kubos. Samtang liwat naman nga nagapanawagan si Bishop Evangelista sa mga tumuluo nga masami nga magtipon sang bisan gamay nga momo sa handom nga mabuligan isikatawo nga nagakinanglan. Kumpletuhon naton ang tagsa kadlaw nga may pag-alagad pinagi sa paghulog sang 25 sentimos sa alkansya kag ihatag sa mga parokya apilar ni Bishop Evangelista mga kaabyanan. Kasa Special Coverage. Oras nato nas 4:52 diri sa aton nga pangalagad. Kay matag lang kita panugyan sa aton nga mga kauturan, mga emergency protocols lang sa pagbaha mga kabyanan, subong man ulan sa bagyo ini sa aton man nga mga nakuha diri nga mga data mga kabyanan tigiya lang ini kuno diri sa aton nga talamdan nga nakuha talamdan lokal sa tion sa kalabidad kag emerhensya galing daw baliktad nimo hindi ko kaintindi kun din diring mauna pagkatapos ante samtang okay sige sa
tion mga kabyanan, no, kung giya sa tion sang bagyo o antes ang bagyo, no, magpreparar sang pagkaon, tubi, flashlight, kandila kag di baterya nga radyo. Masami nga magpamati sa lakat sa report, no, ngot sa lakat sang panahon. Sakyaron ang kapasidad sang balay kag kayuhon ang mga parte nga guba. Sakyaron man ang baroto kag importante nga gamit kag dokumento. Anihon ang mga pananom nga pwede anihon, ibutang makasapatan kag gamit sa iluway nga lugar. Sa tion nga kinanglanon nga magbakwit, magdala sang bayo, first aid kit, kandila, di baterya nga radyo pagka-on sa sulod sang 3 ka adlaw kag iban pa nga mga kinanglanon. Samtang nagpanalasa ang bagyo, no, una magpabilin sa sulod sang panimalay, evacuation center kag padayon nga magpamati sang balita. Kung wala sang malimpyo nga tubi nga pwede imnon, pabukalan ng tubi tubtob 20 minutos, ibutang sa malimpyo nga container nga may takop. Ika-3, hindi magubog sa baha agud malikawan ang pagkakuryente kag balatian. Kung kinanglanon magbakwit, sunda ang ini nga mga panumdum, isarado ang bintana kag pertahan kag patyon ang main switch. Ibutang ang importante nga kagamitan sa mataas nga parte sang panimalay. Putson sang plastic importante nga dokumento, kasubong sang live birth kag marriage contract. Magbakwit nga kalmado kag likawan ang mag-agi sa lagyan nga malapit sa suba o kon sapa. Magdala sang first aid kit kag mga bulong labi na ang para sa maintenance mga kabyanan. Pagkatapos sang bagyo, hindi magubog sa baha agud malikawan ang pagkakuryente kag mga balatian. Magandam sa mga delikado nga sapat kasubong sang manog kag ilaga. Magandam sa live wires o kon kable sa kuryente nga natabunan sang baha. I-report sa otoridad ang nasamad nga kable sang kuryente kag natumba nga mga poste. Siguraduhon nga wala sang nabilin nga tubi sa kariton, lata kon paso nga posible tiniran sang mga lamok. Ari naman ang mga giya sa tion sang baha. Antes ang baha, siguraduhon nga naibaluan sang bugos nga pamilya ang mga paandam parte sa baha. Kadua, magtigana sa mga dilata kung hindi mapanuson nga pagkaon, tubi, flashlight, radyo kag extra nga battery, first aid kit, posporo kag kandila sa lugar nga madali makita bisan madulom. Katatlo, hibaluon ang malapit nga evacuation center nga pwede halinan kasubong sang eskwelahan kag simbahan. Kaapat, kung apektado sang pagtaas ng tubig baha, tugas sang high tide, siguraduhon nga mayara sang kalendaryo tuoy sa pagtaob o kon high tide kag pagunas o kon low tide. Samtang may baha, no? Una, patso ng main switch sang kuryente, kung kinahanglan magalin sa puluyan, saradhan ang tanan nga pertaan kag bintana. Kadua, magkaon sang pagkaon nga ginluto sang maayo, takluban ang mga nabilin nga pagkaon. Ikatatlo, hindi maghampang o kon magpaligo sa baha, para marikawan ang sakit nga pwede makahalit kasubong sang lanag, leptospirosis kag iban pa. Kag agud marikawan man ang aksidente kasubong sang pagkakuryente, pagkahulog sa imburnal o kon pagkalumos. Pagkatapos mga kabyanan sang baha, nagtalang ako nga pagbasa. Okay. Pagkatapos sang pagbaha, kinahanglan sa pagbalik sa panimalay gamiton ng flashlight kung wala pa kuryente. Likawan ang paggamit sang kandila nga pwede tunaan sang pagkasunog. Ipaibalo sa nagakasunog ngayon siya ang mga nautod nga kable sang telepono o kon kuryente. Ipalantaw sa electrician antes gamiton. Hindi pagpandaron ang main switch sang kuryente o kon mga gamit nga di kuryente kung nabasa ini mga kabyanan. Okay, so amo ni mga pilalang no kapanumdum sa aton nga mga kuturan. Ilabi na nga sa karon no ginahangkat kita sa mga nagatuhay nga lain sang panahon. Sa karon no amo ning bagyo nga Rolly kag sa makita ninyo no kung natandaan ninyo pagi man sa mga report sa nga media na may mga nagkanalain karon nga mga low pressure area kag sumuman lain sang panahon nga nakita sa satellite no. That is why nga padayon kun tani kita nga mag-aligmat, padayon kita nga magpanginlaman kag subong padayon kita nga magpangamuyo. Oras naton as 4:58 diri sa aton nga pangalagad. Mayo nga pun lang no sa kay Mama Maria. Oy. Amba ko Mama Maria. Kay Maria Cheska Balgos watching live in Bukid, Gali. Stay safe everyone. Bukid gid yan no. Mayo nga po lang sa inyo dira, ano? May isa pa? Sino? May isa pa gali. Nalipat ko. Sige.
Dahil lang, mayong polangda sa Tres Maria sa Barangay Baka, no? Kay Maria Camille, kay Maria Cheska, kag kay Maria, siyang isa? Maria Lorin, kay Maria kag kay Maria Chona, kag kay Nonoy, kag kay Dodoy. Ayong gabi mo yung ngapon sa inyo. Sige, oras na to, alas 4:59 diri sa aton nga pagpangalagad sa katapusan naton nga balita para sa special report daw. Malipatan ko ba may pag-remind mo ko. Special report mga kabiyanan, Mass of the Holy Spirit sa Capiz State University, ginpangunahan ni Cardinal-elect Advincula para sa pagatag ligwa sa sinang balita yara sa line number 4 si aton nga correspondent ako kapsa correspondent Sir Anthony Lopez. Standby sa report Sa special coverage. Sa special coverage. Alagad Anthony sa report this kami. Kapsu nagpatigayon sang misa sang Espiritu Santo. Nag-ugyon sa pangamuyo ang komunidad sang Capiz State University sa virtual nga misa sang Espiritu Santo sang Oktubre 30, 2020. Ang misa ginpangunahan sang Arsobispo sang Capiz, ang halangdon nga Kardinal Jose F. Advincula Jr. DD sa Palasyo sang Arsobispo, Lawan, Syudad sang Rojas. Suno kay Professor J. Lord B. Asis, advisor sang Supreme Student Council sang Kapsu Main. Nagpangayo ang komunidad sang Kapsu sang pag-ampo sang Espiritu Santo nga magpanagtag sa mga bugay sa subong nga new normal sa school year 2020-2021. Siya nagapangabay nga magpadayon ang Ginoo sa paghatag bendisyon sa Kapsu samtang nagahatag ini sang dekalidad nga serbisyo sa tanan. Ginapangayo sang Kapsu sa Espiritu Santo nga iya ipanagtag ang iya mabuganaon nga mga prutas kag bugay agud mangindyusnon ang mga individual kag komunidad. Ini siling ni Reverendo Padre Arthur Adricula Jr., University Chaplain, sang ginpamangkot kun nga gindihon ini nga misa. Anong pa ka mga pari halin sa Arkidiocese sang Capiz ang nakigbuylog sa sininga tradisyon sang pagpangamuyo kag pagpasalamat. Ang Capiz Archdiocese Action Center o CASAC ang nakigbahin sang ila teknikal nga kinaalam para mangin madinalagon ang ini nga aktibidad. Ini nga misa gindihon sang Kapsu Main Supreme Student Council, Office of the Student Affairs kag ginsuportahan sang Central Administration, mga manunudlo, mga empleyado kag iban pa nga mga pribado nga individual. Kaangay sang iban pa nga mga pagtililipon, ang misa ginhikot online agud malikawan ang paglapta sang COVID-19. Tanan nga mga minimum safety protocol ginpatuman bag-o, samtang kag pagkatapos sang misa. Ini nga misa ikaduha sa nagapadayon nga tradisyon sang Kapsu sa pagpangayo sang pag-ubay nga langitnon para sa bag-o nga school year, kapin pa sa tion sang pandemya. Ini man ang unang nga kahigayunan nga nagdawat sang misa para sa isa ka buluthuan ang Arsobispo sang Capiz halin sang ginanunsyar ang iya pagkakardinal. Anthony Lopez, 88.1 Kader FM. Kasa special coverage. Kasa special coverage. Alright, madamong salamat Sir Anthony Lopez sa ginoong report diri sa aton nga pagpangalagad. Kamayad to mga kabayan ng kabugusan, kagkaundan sang mga balita nga to natipon subong hapon diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage. May ngapon lang sa kay J.K. Denoya, kay Sir Cliff Wego, may ngapon man. Salamat gid sa padayon nga pagtutok diri sa aton nga pagpangalagad. Oras na to na 5:02 diri sa aton nga palatuntunan. Wala kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad para sa Biyernes nga edisyon sang Kasak Special Coverage. Sa pangalanan ng sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Joseph Advincula Jr., DD Cardinal-elect, kag Archbishop of Capiz. Tumangman sa aton nga Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Granflor, aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Aton Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr., Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Tinton Jocampo. Sa pangalan sa itong mga Technical Director, Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Borja,
Aton partner technical alagad Maria Jean Lorraine Balgos, kaupod sa alagad Ian Dap Pulasa. Nanging kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao, ini naman sa alagad Rio de la Rosa nga nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kundak ko. Basta sa masakit igawid lamang mapailayo, pagbasta yung pagtuo, hantop gid sa makako. Mayong hapon, kag God bless Pilipinas! Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kater FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency